Parang hindi hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman nakaditribayo ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob lima ka kapsula sang litribayo kag supsupon ang unod para amat-amaton amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang litribayo mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya litribayo. Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, for problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Doc Ramil kag Doc Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Doc Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bakod di mo cardiac sphincter amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So daw mo nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Pinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Doc Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalang tulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubo kang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, pagkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado.
DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pag-klinika 4 Biotics. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas, taga Barangay Gubay Upos, nagdaog sang 3,000 sa Suki Ayuda Promo sang K5 News FM at Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kang umpisa ka Pebrero, permigit ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulig kit patawhay ka akong nahuna kag nagapasik ang akong lawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigit ninyo ng DTX 500, D3 Bio, Mighty C, DTX Coffee Mix, Prebayo Coffee, kag DTX Premium Coffee Mix.
Thank you, Git. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Pamati ako sa K5 News FM kay ang ilang mga reporter kag ilang mga angkor nga madasig sila magngita kang mga balita sa syudad sang Iloilo. Ako si Jess sang Buwang Haro, tunay naka K5. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow! May puso! Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day! Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa? Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Say, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agaw bas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ayabaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Kulang sa pagkaon sang utang kag prutas? Hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpower kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Pamakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Pamakal sa mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sang madasig nga pagtingulan, kalaman ang abyan. DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, Philippine Standard Time, alas 7:18 sagang. Oras, ganito lang sa aton sang Mighty C. Mighty C, ipabasko ng alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga wala pa makabangon, wala pa makabugtaw. Foro de los Pueblos. Nami pang tulog, nami pang uragok, nami pang ligid sa kama, mga kakaypay bugtaw na, alas 7:19 na sa aga. Desyembre 12, 2024, mga kakay-5, 14 dias ang nabilin antes ang Paskwa. Sa aton sining mga kuturan, 14 kon 13 dias sa kakay-5 poldiada. 13 days to go before Christmas, mga kakay-5, December 12, 2024. Ang aton sining petsa subong adlaw, mga kuturan. Kay gani sa mga wala pa makabangon, may pa makabugtaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan! Kag magpararigos! Adlawon tanaron dyan! Gapanima horontinyo! Bugtaw ron! De los Pueblos! Bugtaw na mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Alas 7:20 ang oras sa aton sining pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, The People's Forum. Sa pangalan sa serbisyo publiko, kaming inyo kinanda nalagad ninyo sa kahanginan, katandem ninyo sa tag sa kaaga ka K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia, Webes na December 12, halos masandukot ng mga Christmas party. Ang reminder lang natin sa inyo nga eat in moderation, pero kung hindi gid mapunggan, dapat mag-detox ka mo. Mag-tumar sang DTX 500 kag D3 Bio. Sa damo sa ginatang kaso, subong may lubong nga hilanat, mag-tumar ka mo sang D3 Bio kag Mighty C. Sa may tonsillitis, ipares ang DTX 500 kag Mighty C. Sa mga may alap-up, whiteheads, blackheads kag punggod, magpanghabon sang organic habon DTX Beauty Soap kag Pre-Bio Coffee. To karon nga adlaw sa mga taga Pasig, 51 ka barangay, taga Dueña, San Enrique, San Rafael, palibot nga mga banwa sa Central Iloilo, adto ka mo dayan sa Klinika Pasig Branch, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasig City, kay may free consultation. Amo man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog Branch sa Cosmart. Good morning sa inyo.
Oras alas 7:21 sa aga mga ka-K5 sa aton sa nga pagpangalagad Webes nga daw. Magpangapis ang klinika DTX Coffee Mix may kapi ka na naka-detox ka pa. Sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati patunugang inyo sa nga mga radyo. Kay kung ikaw madakpan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, okay ka may kapi ka sa K5. May isa ka kape nga klinika DTX Coffee Mix, isa ka box nga kape. Nga saranggid makahatag sang alibyo sa inyo. Kampiyon nga kape nga hindi kamo mag-diabetes. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay ganino pang ginaulat ninyo mga kauturan mag-tumar kag mag-inom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy magpangapis ang klinika DTX Coffee Mix. Alas 7:22 sa aga mga ka-K5 diretso kita sa mga labing talalupang doon naton sini nga mga balita subong nga aga. Mga top stories of the day, headlines. Naginadulong sa atos kalawan sa klinika DTX 500 food supplement. Sa may mga diabetes, high blood, hypertension maginom sa klinika DTX 500 para sa nga magnubo ang inyo sini nga blood pressure kag mabuligan kamo sa pagtapnas ang balatian nga diabetes. Maginom sa klinika DTX 500 food supplement mga ka-K5 ni Dr. Ramil Itangoy. Himo sang palaya extra kag di sugar ken extra ko kon panit sang tubo. Ang tanan nga mga mapait kabahin gisiparar mga kabyanan para makabuligid para sa aton sini nga ikaayong lawas. Mabakal sa mga butika kag sa klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Foro de los Pueblos, ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojeda Francia. Foro de los Pueblos. Mayad nga ka Ma'am Nadalyn Sautong, Ren Samson, Sir Geoffrey Nonato Pagsugiron, Raquel Gobatanga, ginapatamiyaw lang kinapabugtaw si Fernando Pateño Jr. kag Ronald Pudas Sr. Hoy, bangon! Ang bali Ma'am Raquel Gobatanga agapaw sa aton sini nga mga ka-K5 Ma'am Ellen Rose Daanoy, Ma'am Bing Bing PSJ, Edgar Badbadon, Maritalia Michelina, Helda Cirelio Maribao, ka-K5 Fred Pasgala, Jasper Jan Linterna, sa tanan-tanan naton nga mga fans club members 1 and 2 nga nakatutok subong nga aga kag sa aton sini nga mga taxi patrollers abi i-share, i-like, i-follow ang aton sini official Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Kay mabatian kita hindi lang diri sa may syudad sing Iloilo pati man sa mga kaprobinsyahanan sa mga kaiping naton sini nga probinsya sa Western Visayas kag sa bilog nga probinsya sang Iloilo ilabi na gid dira sa may Quinto Distrito sa K5 News FM Sara 88.7 mga ka-K5. Sa mga nagapanguna nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kauturan sang gintalikdan nga Disyembre 10 kung inyo madumduman mga kabyanan may duha ka lalaki ang isa lalakwe isa ka lalaki kag isa ka lalakwe ang nadakpan nga nagapakigilawas mga kabyanan sa isa ka lalagawan diri sa may distrito sang Lapas. Nadakpan ini sila sang Green Guard nga mong nagabantay ka nagalibot nagasurveillance sa pila naton sini ka mga makabig naton sini nga lalagawan mga kabyanan sa syudad sa Iloilo. Ay labi na gid ang Esplanade, ang Love Garden dira sa may San Nicolas Lapas sa aton sini nga mga ka-K5. Amo ni silang mga lugar nga kongkisado paborito gid nga posisyonan mga kabyanan sa nagakatol ang nagakatol ang mga tubangan Foro de los Pueblos. May ani sila ilay nga kadamo sang lamok da dira kinyo ya. Hindi man lang yan magkuha ka mo siyang kwarto to ho. Magkuha ka mo siyang lodging house. O ti karon kay mga kabyanan nakalabot ni sa pag talupangod mga ka-K5 sa nga public safety and management office mga kabyanan no konpos mo sa may syudad sa nga Iloilo. Amo man mga ka-K5 sa pila naton sini ka mga otoridad. Ginapasangkad sa karon ang pagbantay sa pila ka mga areas nga posible obrahan sang ginatawag naton sini nga hingalit nga kalipay mga kabyanan.
Sa paglibot-libot to ni K5 aron Repolyo sa area Jesus ni Meriusip na galing laptang mga kondom. Di maglagaw-lagaw ka na imo yan. Kung aga, at kung hapon, makita mo na imo na galing laptang mga kondom. Sus, ano na karon nga impresyon da karon sa mga turista, da karon kag mga pangayaw nga mabasilaw na ano ni kadamo-damo sa mga kondom di galing lapta dihaw. Alas 7:27, kapal ni 3D Valencia, di pora siya permina may gapo sa kung gabi, ang guard dira nga nagapangita parokyano. Oy, ang guard pa ang nagapangita sang parokyano nga ano, magi obras ang katuntuhan da. Rica Domingo Quiesto, nagapamatigid pag-greet naman ako everyday sa programa ninyo. Rica Domingo Quiesto, nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo. Ipangbunyagan nilang mga tanom ka K5 Raya. Nimpatahala, good morning. Mambings PJ, good morning. Laura Sumagaysay, nagapamatigid sa to sininga pagpangalagan. Happy birthday kay Sir Binji Astorias. Nag-celebrate siyang iya sininga kadlawan subong. Sir Binji, happy birthday. Ang Public Safety Management Office sa aton sini nga mga ka-K5 liwat nga nagpahanumdom sa mga nagaobra sang malain nga akto sa mga pampubliko nga lugar. Ang Beautification Division sang City Government ginatinguan nga matap na mga ka-K5 ang mga indecent nga ginahimo malapit sa Love Garden kag sa pila pagid ka mga lugar diri sa may syudad sang Iloilo. Ito hindi lang ni ang first time na recording may mga kasubong sini nga patigayon sa ngingalit nga kalipay sa sila naton sini ka mga lalagawan diri sa may syudad. Panguna ang esplanade suki man na. Dira sila nagapalipod mga kabyanan sa mga mangroves dira. Pero hinali gani nga makagat sila da sang sang manog kag sang damang nga dalitan makatilaw gid sila sang ginatawag gagaba mga ka-K5. Dito pila na ni ka disis kaduga may mga pumuluyo kag may mga presidente kita or gani may mga tawo nga naga-ubra sa kamo sini sa mga areas nga mga mo dapat pasangkaron gid gani ang aton bala sini nga suga. No, ligad to nga mga binulan to sa aton sini nga mga ka-K5 to ang esplanado hindi na esplanade kay bangod sa pagkadulom-dulom sang area. Sang una 24 hours pa dang suga mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 mo na kung kaysa nga nanamitan giding mga kasubong sini nga mga tawo magubra sa mga katuntuhan. Kaya ang katuntuhan aras dulom mo. Ang Special Investigation Task Group Lamela may duwa na ka persons of interest sa pagpatay kay Kapitan Michelle kag Rodney Lamela. Ang kapitan kagambana sini naging luthang mga ka-K5 dira sa may Dueñas, Iloilo sa aton sini nga mga kabyanan. Ibaloon tani karon kay ka-K5 Karen Badilla, John Castro Jr. ginakabig nga second most wanted sang Iloilo Provincial Police Office. Kapitan sang isa ka barangay sa Kalinog gaging kasuhan sang adultery sa Pasig, balik sa pwesto na si Kap matapos ang iskandalo nga pagtungtong sini sa isa ka babayi nga kasado. Sa dugang nga mga balita mga kabyanan, ang Department of Works and Highways Regional Director kay Manduan sang sangguniang panlalawigan nga imbisigaran ang insidente sa mga falling debris sa Ongka Flyover. Hindi lang na ang mga falling debris da ang pag-seksyon da sa Ongka Flyover nga pagabuksan nyo sa December 25. Siguraduhon yung bakod na way nagakililiwi sululungi ng pistoya.
Wala mo makuan, mahumok ang haligi niya bisan ano nila kabutang sa geofoam kag ang jet grouting. Humok yapon na mo nang hambal sa iba niya mga structural engineers bala nga nagalantaw lang bala nga mga nagtrabaho abroad. Nga why pa nila malabot gid ang pinaka Di bala do may mga equipment nga kita ko na sa iban nga pungsod do scanner bla. Do X-ray bla kung sa para makita nilang pinakapunta kag pinakatiga bla may ara na mo sa ton sini nga mga kakipay nga madasok gid na didto sa pinakapunta-punta gid. May mga high-tech na naiya nga mga dagkuan ani nga mga klase sa mga kontraktor. Pila na ni ka milyon di pa sila magamit sa mga kasubong sini nga mga equipment. Lagi na expose man gadabing pagchupi nila sang project mo. 680 million pesos ang project. Di wagid mapuslan kung idugang mo pag ining retrofitting wala pa gani magamit gin-retrofit na ginkaayo na mga sobra na isa ka bilyon. Pero sa mga nag-observe dira nga mga kanya blang independent nga mga structural engineers inablang daw ginhawot gin dali abing pagkuan ang pagbutang sang flyover dahil sa nga why gid bala nila ma-test anay ang duta kay kun nang taon mo sa una sinada kundi flyover tapos may kuan na may ano gani nga mall na dyan ng GT Mall ang GT Mall sa Piak ay ng Robinson City Mall kundi may City Mall sa may Bangga liko kasto pakadto dili sa may ang kuan ng Takas area ang C1 ano na panawag siya na C1 Road ang kuan inda mo may taytay man dise ang problema sina sang taytay before gintukod is the same sa kuan sa flyover nga bangod nga may nga damo bala sa water deposits dalom amo na nga naghumok ti galing kay ti ko lang taw mo isa lang gid sa linya damo lapitanay lang gid sila. So daway lang gid government anticipate niya sang DPWH nga maseryoso ining pagpatukod sang 680 million pesos nga ungka flyover. Ti subong nga ginareklamo man gani ni Second District Board Member John Mundihar may mga falling debris nagkakulog nagkakapingas bala sa kuan sa ang structure which is delikado sa nagalabay nga masalakyan kag sa even sa pedestrian nga nagalabay dira adlaw-adlaw. Foro de los Pueblos. Amo nang dapat nga tutukan kag tagaan sa nga atensyon, no? May mga bag-o na kag latest ka picture ka kay Paul mo. No? Kadamo da sila sa mga gipangkuha, pakita mo da karon. Kay para makita tang sitwasyon da sang ungkap flyover, kung ano nang ila sini nga update dira. Kay December 25 pagabuksan ko nun siguraduhon nila nga makasarang na nilabay ang pila ka mga salakyan da. Basi ba parehos man nila share nga do para lang sa mga light vehicles sa aton sini nga mga ka-K5. Kadako sang pundo nga daano sa aton sini nga mga kabyanan. Oras alas 7:35. Kapin na 40,000 ka mga residente nga sakop sang 6 km permanent danger zone. Alin sa Mount Canlaon wala sang gihapon nag-evacuate suno sa Office of the Civil Defense. Pero tani ko ng pinaka-latest nga update sa Mount Canlaon. Pero good news kay do nagkalma-kalma na ni mga kabyanan. Ining si Bulkang Canlaon mga ka-K5. Foro de los Pueblos. 35 minutos sa nakaligad sa taktang alas 7 sa aga sa aton siri nga pagpangalagad. Preparahan da ni ka-K5 Alexis Kalanting mga materials da sa nga flyover da kung nakita itong sitwasyon to naglulog tong mga debris to kagreklamo sa nga sang guriang panlalawigan da sa aton siri nga mga ka-K5. No? Ano ni nga mga debris nga kalulog da bangod sa sige-sige nila subong nga pagkayo. O kung na may mga nagkala toklap naman da nga mga debris alin sa ungka flyover nga sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. Oras alas 7:36 aga. Standby ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan ari na imbukada sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo. Antes kita magkadto sa pila ka mga balita karon. Sang December 10 isang gabi, no, ka-K5 Aaron nga nakabaton kita sang report nga may bayo dira sang ila sini nga mga tawag ni pipino.
Sa atong sini nga mga ka-K5 ang duwa ka ang isa ka lalaki kag isa ka lalakwi dira. Sa atong sini nga mga ka-K5 kang lain pa sa paglibot-libot ni ka-K5 Aaron Lloyd Repollo, nagbiling din sila sa mga ebidensya kay nagnilapta pa tong mga kondom tong ipanggamit nila. Sa atong sini nga mga ka-K5 ginadalatan ning isyo, it is because nga ti kalaway ni ba mga ka-K5 nga makitaan, mabatian kag mabaluan nato nga do ang mga patawo kag mga pumuluyo do pasapayan lang haw. Do pag gusto lang sila kun sila maposisyon kag mapisto diri sa pila ka mga area sa syudad sing Iloilo. Ti kung hindi mo ni matapna mga ka-K5, base sa pila kadlaw makibot kita do mangin na normal na ni nga lubrahon sa mga tawo di sa syudad. Sa aton sa nga mga ka-K5, ano ang pwede mo brady karon sang city government? Ilabi na gid sa mga area nga tuman kadulom. Sa aton sa nga mga ka-K5, iti kung di man na sila magpasiyang-siyang da sa sanag mo, mangita na sila sang medyo dulom-dulom ng area. Kagway pa sila sang pili mga ka-K5, ang area pa nga gusto nila katuanin, ang area nga do ginalagawan kag masamig na katuan kay sang tawo bla. Pwede man lang sila dito ho. Kung hindi ka mo kasarang mag-renta sang lodging house, kadto ka mo to sa mga balagon. Dito ka mo sa mga balagon, to palamo ka mo dito. Hindi nga dira ka mo magsagi ka posisyon sa mga kita nyo dugid nga lalagawan na sang tawo. Hindi mapaktan may tawo diya nga taro nga madate-date sila sa nobyada sa kong gabi. Nakiboto sila karon nga may nagarumpaas na nga ido. Tawo nigli no ka-K5 Aaron, di namang ido no. K5 Aaron Lloyd Repollo sa report na please come in. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 break, K5 TED, wala na dayon o kung wala na tapos ang pagtiswit sa pipino kag wala na kapamatak sa ilang mga short, kinigin pahayag nuwa ka lalaki o kung isa ka solterito kag isa ka miyembro sa LGBTQ nga sang nakita nga nagaposisyon nga daw kaangay sang ido sa K5 break. So no, sa siling ko nag-comment sa aton ditong style sir pero antes di man tabok kay K5 break kay K5 10 December 10 alas 10 ang gabi sa diin nagalibot ining mga green guard sa may Garden of Love sa may barangay Nabitasan na Pas kay K5 break. So in pag-roving nila nakita na daan nila ni ining duha ka individual nga kilala kay sa mga alias, ang isa diri mo si alias Lando, 29 anyos, sama siyang soltero kay 5 day, isa ka gwardiya, kag si alias Berta, 42 anyos, kag isa ka call center agent. Nakita na sila sa green guard, nga nagatambay dira sa madulom nga portion sa Garden of Love, sa mga ka-K5 naton, ang Garden of Love, dira sa may barangay Nabitasan, sa intersection kung haling ka din sa may General Luna Street K5 Ray, o kung diri malapit sa may Prime Estate. Kung ang Garden of Love K5 Ray, masana gadiya kung dira sa mga may heart ng mga struktura, kag may mga tanom, pero pag abot mo di sa puntay nga porsyon, may mga dulong mga porsyon dira kay K5 Ray, kag kahilamunan, dira sila nagapwesto, duman ito nga gid sa K5 Ray. Ginsaway sila sa Green Guard kay ti nagatutambay sila kay para sa ilang kaayuhan man nga base matripingan, kung may base transaksyon nga illegal, so kung anong malaing nga matabo sa ila kay K5 Ray. Sa pagbalik roving sa mga Green Guard, mga alas 12 K5 Aaron, ang Green Guard, mga Green Guard ni amo ni siya kumbaga naka-designate na bantay sa no? Yes. Sa mga areas niyo nga mga lalagawan di sa syudad? Yes, sila ning mga Green Guard ang naka-designate under ni siya sa apos mo kay Mr. Garbanzo sa K5 Bayang Head. Sila ning na-designate sa nagabantay sa mga park na ton, sila binadri sa may Garden of Love. Pag alas 12, K5 Ray, nagbalik roving ining mga Green Guard, dito na nila sang nakitaan ang ining duharon bala sa duwa ka individual nga nagaposisyon nga daw kaangay sa ido. Medyo lokone or tuwad ng isa ka individual kag isaya ti nagatindog ni K5 Ray sige tasaytan sa mga Green Guard naton didto kag nagrumpaas ining duha ka individual kag ining LGBTQ ka K5 Ray ang nanago pa sa mga kailamunan kay kun natanawon dito sa may area tag-as-tag-as ka K5 Ray ang mong ang mga hilamon kag pwede ka gid ka panago nga kun panda ka hindi ka gid makita pwede gid. Pero ining lalaki nag-attend pa ni kuntani magsulong sa mga Green Guard kag do may ginabunot sa iya nga hawak kag nahibaluan natukiban sa uli sa K5 Ray flashlight kali no pahugo niya patani palang Green Guard sa K5 Ray
sa pagkahinunanon sa grid guard sa aton nga nakita nila mismo nga tiyan mo to nagaposisyon sila kangay sa gito, wala na batak ang ilang mga shorter ka K5 Ray kaya wala gid nakapatapos ang ilang pagpanamit dito sa may lugar ka K5 Ray. Sige. So why naman na isang damo sa kadugin pa why naman sila report no gimpahali na lang sila sa Green Guard. Dala sila sa police station to K5 Ray ako nang lapas 10p. Kag dito ginagayan sila sa mga Green Guard kag kasulungan sa police naton. Pero naka-record ang mga pangalan nila dito. Yes, sa K5 Ray. Ano mga trabaho nila ni? Ang isa ni si alias Lando, isa ni kagwardya ka K5 Ray, soltero ni siya. Kag ang isa, call center agent kasi alias Berta ka K5 Ray. Si alias Berta ba si ang gwardiya ng ngalan niya alias ano? Lando ka K5 Ray. Basta si Lando ni security guard sa call center BPO company. Hindi man? Munang hindi pa ko ka K5 Ray. Nag-meet up ng sa may area dra. Kag siling sa information nakuha na to nya nagtransaksyon. Mapila edad siyang siyang lalakwi ni? Ang edad ni K5 Ray 42 anyos. Bao may edad nagli? Yes. Ang miyembro ng LGBT 42 anyos? Yes. Yes ka K5 Ray. Ang gwardiya? Ang gwardiya 29 anyos pa lang ka K5 Ray. Uy, bataon pa. Yes. Mga kaedad-edad mo. 24 planta kasi sa bro mo tigulang na tasura. So damo to mga wipes kag kondom ganilapta. Yes. Sang naglibot kita dito, may nakitaan kita nga suludan sa kondom. Pero do ano na siya man do may buho-buho da no? Kung hindi mo pagungdon kadtuan hindi ka gid makitaan da madiprahan. Hindi gid K5 Ray kung gusto sang ibanda magpanamit ya kag kung tanda man ako pwede gid kay kung magtan-aw ka lang sa dalan dira sa may nabitasan pagkita mo dulom lang gid siya manabi duway ko sa tao pero kung hungdon mo kadto may mga do partition da K5 Ray sang mga hilamon may banas na kag may mga portion nga sang hilamon nga naghawan nga ginpahayan sa information nakuha naton dira nagaplastar ining mga individual nga nagatransaksyonan ay K5 Ray. Sige. Alas 7:44 sa aga. Salamat kit ka kay 5 Aaron, standby ka kay 5 Jenny Yunan. Sa aton sa nga pagpangalagad labuton naton ang payag sa Posmo head no sa aton sa nga mga K5 nga si retired Colonel Garbanzos sa aton sa nga mga K5. Salamat kit ka kay 5 Aaron Lloyd Repollo. Sa K5 Ray, ini nga pabalita na dalong gate sa Kalwan sa extend food supplement for men. Gusto nyo magpaskog, inyo nga performance, inyo nga uraro, tidilpao, mag-inom sa extend food supplement, at maluwas na rin nagapanamit man siya sang blood circulation. Ikan rin sa may area sang napasa kanaban si K5, Aaron Repollo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ma'am Annalyn Bahadi, good morning. Nagapamatigid sa ito sa nga pagpangalagad si Noni Navarro Villarias. Noni Navarro Villarias, Ma'am Rica Domingo Quiesto, good morning. Ellen Rose Daanoy, nagingagaw man tanda palupok Pasiga, kagabi, dulom ang lugar, kundi dyan sanda magpasiga. Away pa gani Christmas kag New Year, Ma'am Ellen Rose Daanoy, nagpinalupok na sila, no? Nagutot na si K5 Jenny Yunan sa linya. K5 Jenny, standby sa report. Please come in. Foro de los Pueblos, K5 News FM. Kampiyon report. K5 Jenny sa report, go ahead. Wait lang, go ahead ka K5 Jenny. Sige, balikan ka K5 Jenny. Si Gabi pa K5 Paul konta kaliwat. Standby dayon ka K5 Jenny sa ton sila nga pagpangalagad ang oras sa 7:45. Ginadulong sa ton sa nga Mighty C, alkaline based vitamin C. Basta vitamin C gali mga kabyanan, Mighty C. Mighty C mga K5 ipare sa klinika DTX 500 food supplement. Ka K5 Jenny Yunan sa report, go ahead. Yes, K5 Rick, no, matapos ang insidente nga natabo dito sa may Nabitasan Lapas, sa may Love Garden. Sa Nabitasan, nagali Nabitasan, nagali sakop na di sa Nicolas, no? Ang Love Garden. Hindi, yeah. Ang Love Garden, K5 Ray, part na ni siya sa Nabitasan Lapas.
Oo, nabitasan lapas na siya kay February. Dito sang tinalikdan nga adlaw may nadakpan ng aton nga mga green guards sang Iloilo City Government nga nagaobra sang mga hindi among akto kay 5 Reyes. Sa diin na gin-describe sa aton ni Mr. Odalco Garbanzos nga duha ka lalaki kay February ang nagaobra sang himaya. So with this kay February no, ang action naman niya sang city government kay based on the record kay February, hindi ni amo ang una nga tion nga may nadakpan sila. Based sa pagpamangkot more or less mga 3 to 5 na bala kay February this past few months. That's why nga ang aton nga POSMO together with the General Service Office of City Government may mga action taken na dira sa may Love Garden kay February. According to Sir Garbanzos nga ginamik siya nga may masanag na suga dira ang mga hilamon ba kay February na pang utdan o na pang dito sa may punta to nga ginposisyonan to nga dakpan to nga duhawan to nga do nagakwiba-kwiba na to nga hilamon to anong solusyon nila dito? Inga pang gaskat na nila kay February no ang dira balang portion kaya kung normal lang bala kasi February, kung mag-agi ka lang sa area sang Love Garden, hindi siya kitaon. Kumbaga kung magpalipod-lipod ka, kung kabalo ka mangita sang right path kay February, kung ang tao wala man pakialam, matigayon may kay February kung may gusto ka obrahon sa amo nga lugar kay medyo madulom bala kay February ang lugar kay ang suga na do based sa aton observation medyo malayo kay February sa natabuan sang amo to nga insidente. Ti ang according to Sir Garbanzos nga maki-coordinate sanda bala kay sa General Service Office sa beautification program sa city government nga patugangan dira ang suga kay February ang Green Guard ato dira patugangan man kay magluwas sa Green Guard sa city government may personal ginadaya kay February nga nagabantay sa amo na nga area dira nga ang iya nga obligasyon bantayan ang garden bala kay February nga basi may mangguba may mangbunot sa nga bulak di ang plan naman niya ni Sir Garbanzos nga dublihon or dublihon ang mga security personnel dira sa area kay 5 Array. Ang plano man gani iya sa GSO nga nag-request naman sila nga kung possible butangan sang CCTV dira ang area kay 5 Array kay mostly amo na gani ang hamba ni Sir Garbanzos nga may mga data ang transaction dira kay 5 Array sa amo na nga area may mga ginabantayan lang bala aton nga mga green guards mga kagahon mga 2 to 4 AM may mga nagatransaction dira may makita ka nga may mga nagasalakyan nga nagapulundo, may mga members ng LGBTQ nga nagatambay-tambay kag dira kay February ang ilang kumbaga meeting place or make a place nila kay February sa muna nga lugar kaysa pagkabulod do wala gawa ni direct nga nagaagi bala ka kay private nga lugar kay February so amo na ang madamo ang nagakadakpan dira sa area kay February. Ma'am Jenjen. Si Ted ni. Ang 3 to 5 ka mga kaso, puro agi to? Ang nagapakikilabas or may lalaki ka babae man? According to Sir Garbanzos kay February, mostly gidya mga agi, mga pareho nga lalaki kay February. Pero sa 5 ka kaso, sa mga 3 to 5 ka kaso na nga nadakpananda, puro lalaki? Agi kag lalaki? Yes, kay 5. Laki man nagapon? Same sex? Why isang why isang laki babae nga nagapights? Ang hambalang gid is mostly lalaki kag lalaki kasi 5. Pero sa pagpamangkot-mangkot ay may mga nagahambal man may kadakpan dira nga babayi kag lalaki. Ito nga oras amo ginoras tong gabi? Tungang gabi kay 5 Ted, usually ang gusto nila mga 2 AM to 4 AM, di ba la? Kaya syempre tigpalahuway, kapoy naman ang mga nagalibot o way nagatawo. Kagi linong gid sa kay 5 Ted ang dira nga area. Muna ang pagkadakop nila kay Team Dolom, kuan bala no conducive with for sex para sa ila. Nakamute ang ilang mga barga ang inuwang man sila. Amo lang na kasi 5 Ted no. Pati pamangkot mo na paano nila nadakpan garubing ang aton mga green guard o kung may nakabatian sila sa nguning or ginawa nila katabo ng baba nila kay 5 Jenny.
Actually, kay 5, Ray, ang hambalya ni Sir Garbanzos, nga sa nadakpan nila, ining duha ka lalaki sa tinalikdan nga adlaw, nga waay man saw, nakita lang gito kay 5, Ray, nga naspatan nila, nga may duha ka tawo, may nagakulas, may nagakulas sa likod nga portion sang Green Garden. Di nang hanggod ang gwardya o ang call center agent? Sa pagkabalot ka kay 5, Ray, kay 5, Ted, no, do same lang man kaya ang nadakpan to kay 5 Ray kay 5 Ted do 42 years old na to. Ang agi amo ng call center agent amo ng 42 years old. Yes, kay 5 Ray do kay 5 Ted kag taga ano ni siya taga Gimaras. Ang isa naman niya ang 29 pa lang ko to. Kaya maganda kay 5 Ray. Do 29 pa lang to kunong guardian balik kay 5 Aron. Hindi tagid specifically mabalaan kung ano to ang gwardya kag ang ano basta ang pagkabalota ang agi nga nadakpan 42 years old sa kay February kag ang lalaki nga ang gaano is bataon pa kay February 29 ang edad. 29. Pero ano ni sila may relasyon or transact lang danay nga dra lang sila makuan pa lipod-lipod? Transaction ni kay 5 Ray kay 5 Ted no nga amo na ganin mention ta nga may mga nagahulat dira sa area kung kumbaga So why to hindi to magkarelasyon ng call center agent kag ang gwardya? Hindi kay February kay 5 just for kung to pleasure and money. Yes kay 5 kay 5. Amo na ganin kay 5 Jenny nga may aside sa green guard may naka-assign nga nakabantay da nga iya obra nga mabantayan nga mapasecure ang mga tanom ang mga pagkabutang dira sa Love Garden nga wala sang may magkalaguba dira so on and so forth. With this data nga nakuha ni retired Colonel Garbanzos nga sa subong ang head sang Public Safety Management Office sa siyudad sang Iloilo, makita nila nga may ang time frame mostly kaagahon mo kakipay ba Jenny ko yunan. So ang question dapat bayara sang mga assigned personnel nga ang duty nila tagahon gid kakipay ba Jenny hindi nga mag-duty sila hasta lang alas 10 alas 11 ti siyempre natural boys na sang mga nag-obra sa katuntuhan da nga mula na hasta may tao dapat may assign sila for that specific period of time kagahon nga amo gid na dang malibot kag mabantay da kakipay Jen. Actually, kay 5 Ray, may yara gid man duty ang aton nga mga green guards kag personnel. Ang green guards aton start na sila duty kaagahon alas 2. Galibot na sila sa mga areas. Duha ka bilog kay 5 Ray. According to Sir Garbanzos, hindi man si Sir Garbanzos sa pangilabot, si Sir Engineer Neil Ravenna, ang Health and General Service Office, na sila man lang kay 5 Ray ang ginabantayan. Ang green guard under kay sinoneng green guard? Ang Green Guard under ni kay Sir Garbanzos sa kay 5 Ray. Okay. Pero ang beautification program, ang Love Garden under sa General Service Office GSO. Sang GSO naton. Ang nakadako po kay 5 Ray ang Green Guard under kay Sir Garbanzos. Pero ang GSO may personnel man sila daw? May personnel sila kay 5 Ray nga nagabantay. Ano oras man sila nagabantay aside sa Green Guard? May mga bantay man sila kay mga duty kay February, shifting sila. Nga for example, sa aga may gabantay tapos pagabot sa gabi may nagabantay man. According to Sir Neil Ravenna, sila lang man ang ginabantayan sining mga personnel bala kay 5 Ray nga kung makita nanda nga magalibot-libot abi ni ang mga gabantay dira sa Love Garden ang mga Green Guards amo man na pag ubra nila kay 5 Ray amo na gani nga ginabantayan na sila kag na consider nila nga oras is ang 2 AM to 4 AM ang mga WRs bala kay 5 Ray sa kay 5 Ted. Amo na usually aside sa Love Garden, how about sa iban nga mga areas sa syudad? May mga na-record pa sa day based on the record ni Police Colonel Garbanzos sang Public Safety for Management Office nga mga areas nga ginamasami gina favorite gid nga posisyonan kag kadtuan sa mga kasubong sini nga mga tawo? Kasi according to Sir Garbanzos sa kay 5 Ray, aside sa Love Garden, sa puro puntas ng Love Garden, ang Esplanade 3 naton kay 5 Ray, muna man ang ginaobrahan sang mga amuni nga mga person sa kay 5 Ray. Kay may area na da kay 5 Ray, malapit bala sa may Arturos, do may lilikuan na da or may annex na da nga gamay, nga do tulay-tulay, nga kung yara ka lang sa kilid sang dalan,
may mga di kitaon ang susulod sa pulupunta kay medyo ano na bala kay February madamo ang tawag ang mga tanom-tanom. That's why nga ginasecure nila man dira ang area and magluwas man kay February. Amo na ganihan balaton shifting ang pagbantay dira mayara sa Love Garden, mayara sa Esplanade 3, mayara sa mga plazas. Kaso gid ang syempre ang mga gusto magpugras ng mga malain nga akto ginabantayan ng gid sila kay February. Amo na ganihan ba ni Sir Neil Ravena nga nadula na kay February mo mga months ago pa ang last nila nga na-record. Siguro kay balaan nila nga do nagtahaw-tahaw na ang pagbantay nga nagbalik naman liwat sila dito sa may Love Garden kay February kay February. Paano masigurado ni Police Colonel Oldarico Grabanzos nga ang mga Green Guard hindi mabribe sang mga kasubong sini nga mga tawo nga inablang mabaydan nga ipos ka lang danong haryo 500 so lagaw-lagaw to anay kay ano kami anay mahingalit kami anay dire kakipay ba jene. According to Sir Grabanzos kay February no nga ginamanduan niya man ang iyang mga tawo nga kung may madakpan sila gina-turn over dayon sa police station which is amo man na ang ginobra sang last time kay February. Pero sigurado nga hindi sila mabribe, hindi sila mabaydan. Amo lang na ang hindi masigurado ni Sir Grabanzos sa K5 Ray kay amo na gani gina-turn over nila tapos ginapicturan pa nila kay K5 Ray balaga i-report sa police na kung magsulit pagid ka mo madakpan ba si presohon or pasakaan sa alarming scandal na kay K5 Jenny mo. Oh. Ang mga kasubong sina nga dira ka sa public place maubras ang katuntuhan. K5 Jenny. Yes, kay K5 Reyno mo na gani nga again di nga pasiguro man ni Sir Grabanzos nga naghatagid siya mandate sa mga Green Guards. So kung may matakpan sila Ti ko maging alit ka nga kalipay, di ba? May mga may mga per hour man na iya nga mga lodging houses. Which is actually true kay K5 Reyno, especially sa mga muna oras ang damo ginanya diri sa Iloilo City. Mga tagpila na gani, mga tag 3 hours tagpila na usually. Hindi kita specifically wala kita idea kay February no kung pila ang rating. Wala kita idea kay February kung pila na ang per hour sa mga araw man na goroda ka kay 5 jen sa 300 mga mo na bla di bla may 150 per hour. Hindi na ka no uso pa ka dingge subong ubra ka mo na sa katuntuhan tapos pinangkagat ka mo na sang lamok ron kaga nagtalaas ang trangkaso nyo gliti mo kay dengue na kundi nagdoble pagid ang gastos mo kay 5 jene ko yunan. Amo na gani kasi 5 may mga iban nga based naman sa aton nga mga informations nga nakuha kahapon no may mga iban kay 5 Ray nga mas ginapili bala nila nga muna nga lugar kay dulay ng excitement no dulay ng pleasure no. Oo, kagi may ara gid kay February nga di nila gusto bala kay syempre kung magsulod ka sa mga lodging houses, may base may makakilala kanimo, may makakita si mo or kilala ka sa staff bantayan ikaw ti kumbaga galikaw sila nga makilala. Tagang iban daan kay February kay 5 Ted nga hindi nila makontrol bala ang ilang urge nga kasi malay mo nga nagid sila sang fix ang ilang balatsagon kag kung di na lang sila makapwesto kay 5 Ray kay 5 Ted based sa atong information nga nako kay February may mga iban nga ang pangita dada transaction sa My Love Garden dapit mga professionals man kay 5 Ray kay 5 Ted mo tingala ganin sila nga may mga amula na nagkakatabo sa dira nga area sa may nabitasan La Paz kay 5 Ray kay 5 Ted. So that means kung palaparon mo gining isyong ini, ang flesh trade, ang sex trade sa Iloilo is alarming na. Nga ginagamit na ning mga public parks nga daw ilada nga kuan daw camouflage nila para nga maghimo sila sang mga aktong ini. Karon kay ni nablaw ba inang dira sa may Iloilo City Garden of Love. Anong mga measures ngimoon sang office ni Sir Oldarico Grabanzos nga mahimo naman nila sa masaylo sa iban to nga mga posible nila patupong-tupongan to ba naguanda mga dalom taytay dabla sa kilid MIWD bla kita man kun hapon na mo ganing gatusik-tusik da sa likod bla sang Capitol dra pag kun may kun na may esplanade kun hapon gani mo gatusik-tusik ano pagid ayang gabi.
Di mo na kay February, Ted, no, sa mga areas nga you've mentioned, sa specifically sa Nabitasan La Paz, according nga to Sir Garbanzos, nga pabutangan nila sang suga pag itabala ka kay 5 Ray. Check ta dayon, Ma'am Jenjen, ang kwan ang flesh trade or sex trading diri sa Iloilo kung nagbalik naman kaysa una daral na confine sa may kwano sa may Plaza Litigay area da kapatupong-tupong sila sa mga baliligaan da sa kwan sa gabi Lidisma Arroyo ado mo na kwasura na bantugan gani kay may ginapatindog sa mga high-rise building da mo nang nagpalalagyo sila ang pamangkod da subong kay kuan na conducive mo tapos may excitement kadala kun magpulupanago kada sa mga mga kahilamunan. How serious nang flesh trade or sex trade sa Iloilo kay kun ang ambal mo to kalabanan sa to age lalaki diyang HIV ka delikado na, Ma'am Jenjen. Ang cases subong sa siyudad sa Iloilo may pagtaas ang kaso sang HIV ka-K5 Jenny Koyunan. So iniba lang pagtaas ang HIV, there's something to do and connected sa mga kasubong sini nga mga issue kagabuluhaton sa mga same sex nga mga tawo nga nagobra sang katuntuhan kasubong sini kay 5 Jenny Koyunan. Just kay 5 Ray, kay 5 Dragon, try man natin tanong buton ang CHO kahapon, no? Pero do alang-alang gid si Mama, si Dr. Annabel Tang, kay may mga transaction siya outside the office. Pero try natin labuton sa liwat karon, no? Kung kamusta ang kaso diri sa Iloilo City, kay you've mentioned nga yes, kay 5 Ray, may pagtaas man gid. Tag-i-relate natin basi bala tuod nga mudaan mostly daan sang cases ng HIV kay 5 Ray, kay 5 dead. Is that men to men gid ang kaso kay 5 Ray, kay 5 dead? Kag amo pa na ang mga human immunodeficiency virus, no? HIV. Then kung hindi matatapan, mahulog sa ginatawag nga AIDS. Kay 5 today very delicate, very very serious no matter kay 5 Jenny dapat i-address. That is why pamangkoton mo pagid si Police Colonel Oldarico Garbanzos kung pwede ikaw matagaan sang mga areas nga gina-consider nila masami nga ginapunsukan, ginatambayan, kag ginaobrahan sa mga kasubong sini nga mga hingalit nga kalipay, kag pila ka bilog nga mga personnel sang Green Guard, ano oras nga mga nagaduty nga mga personnel ang ara dira. Kay para ma-summarize naton, kag mapasupubliko, ma-post naton para ma-warningan ning mga posibilidad nga mag-obra pagid sa mga katuntuhan ng mga kasubong sini kay 5 Jenny Koyunan. Actually, sa napamangkot naton si Sir Oldarico Garbanzos sa K5 Ray, kung pila kabilog ang Green Guard dito sa Iloilo City. You mentioned nga 72 ang Green Guard sa Iloilo City kay 5 Ray, kay 5 Ted, nga mayara sila sang shifting nga may ma-duty sa aga. Pero what I mean nga specific areas amo nang imo nga kwaon. Pila kabilog sa Lab Garden, pila sa Esplanade 1, pila sa Esplanade 2, pila sa Esplanade 3, plus Dalom Tulay to, so on and so forth kay 5 Jenjen. Yes, kay 5 Ray, ipayoon tanang data. Summarize ang data nga muna kay para at least ma-warningan tang mga tawo ang mga katuntuhan nga mag-obra sini nga hoy hindi ka mo magkadto da ho kay may mga nagalibot nga Green Guard kay 5 Jenjen. Yes, kay 5 Ray, tingwa na ton nga laboton si Sir Garbanzos karon as well as man ang aton nga City Health Office concerning manis ang nagataas wala nga kaso sa nga man to man nga nakadakpan kay 5 Ray, kay 5 Ted. Kag of course man sa mga amuni ang kahangawa nga basi pagtaas pagit ang kaso sa nga HIV diri sa may Iloilo City kay 5 Ray, kay 5 Ted. Sige, may audio da si Sir Garbanzos. Sige, pamatihan ta. Yara kay pamatihan aton si Sir Garbanzos sang aton nga na lapot kay 5 Ray, kay 5 Ted. LGBT, puro inis lang mga laki. And to tell frankly, kaya mo na nagpangita sang customer o man nagatransaksyon sa area. Pero yun nga ginabawal na naton. Kaya inang lugar na yun na pasyalan, kag park ini, hindi dapat pagimuan sang mga kabastusan. So, inang may mga contraceptives nga nakita, hindi lang ni isa, no, before naano na nato nina, no. So subong guro nagbalik naman na sila. That's why amo ning additional naman nga reminders naton sa aton nga mga Green Guards
because under ina sila subong sa aton nga opisina kagti it will pahigtingon naman namon ang patrolling sa aton nga mga esplanade nga area, particularly ina sa Esplanade 3 kag sa Esplanade 5. KK5 Ted, ang pahayag ni Mr. Oltarico Garbanzos kung hindi na siya natabo sa may Love Garden, Santa Nalikdan nga adlaw, KK5 Ray, KK5 Ted. Sige. Salamat ka da, KK5 Jenny Koyunan. Sige, KK5 Ray, KK5 Ted, no? Nabuto naton si Mr. Oltarico Garbanzos kag aton nga City Health Office sa dugang mga detalye sa aton nga balita. Report nagikan sa Iloilo City ini si KK5 Jenny Koyunan para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Oras sa Foro de los Pueblos, mga ka-K5 alas 8 sa isa aga sa aton sa nga pagbalik labuton ta report ni ka-K5 Karen Badilla sa Patrol. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM. K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung pasko. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat po sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan na madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. .
Noong nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantaran Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko matim na ganito sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon.
Kag isa pa gid ang K5 nagabuli gid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ila nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan, ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila. And then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon, we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagolong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang puro de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Reka, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kuwan sang K5, sang una, Radyo Bandera. Ngayon sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Amil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom, yung mga bala, ang bala sa tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 District. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come and together we are get the party party. And together, we will continue this song towards Starting time, alas 8:24 sa aga mga ka-K5. Foro de los Pueblos, ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kampiyon! Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati gina-remind naton kamo nga magtumar maginom na sa mga produkto ni Dr. Emil Itang Uy, ilabinigid ang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio mga kabyanan nga may aras ang vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Nga saragin makabulig sa aton sini sa ikayong lawas, ilabinigid ko nagahilana trangkaso o bosipon, nagabalik-balik ng mga hilanat mga ka-K5 for sure. Base may aras ang viral infection kag bacterial infection sa imo sining lawas. Kay gani maginom sang produkto ni Dr. Emil Itang Uy, ilabinigid ang makabig naton nga di superfood supplement. Ang Klinika D3 Bio mga ka-K5. Napamatudan na sa mga eksperto kung ano ang efficacy kag ang epektibo sa Klinika D3 Bio mga kabyanan. Naging kombinar siyang vitamin D3 kag extra virgin coconut oil ni Dr. Emil Itang Uy. Ang vitamin D3 nga nagapabalanse sa metabolismo sang aton sining lawas mga ka-K5 kag ang extra virgin coconut oil nga nagatap na nagapatay sa mga viral kag bacterial infections.
Magambal kita viral infection mo mga viruses nga nagasulod sa aton sini nga lawas. Subong nga panahon uso ang dengue sa aton sini nga mga ka-K5. So kung nakabatsyag kailan na tubot rang kaso sipon sa aton sini nga mga kuturan imnan mo na sang Klinika D3 Bio para hindi na mahulog sa malala pa nga balatian mga ka-K5. Parisan mo ang Klinika D3 Bio sang Spore Biotics. Spore Biotics for a healthy tummy, ginalimpyuhan, tinluan ang aton sini nga colon, ang aton nga mga tinais, sulod sang aton sini nga tiyan, agod nga ma-area, kag mapagwa ang tanan nga higko mga ka-K5. Kay ang aton sini nga bowel movement, kung hindi maayo sa aton sini nga mga ka-K5, posible gid nga tunaan sang mga balatian. Ilabi na gid sa mga tigulang. So dapat inom gid sang Spore Biotics. Ipares mo sa Klinika D3 Bio mga ka-K5. Ang constipation is the mother of all diseases. So, gasupot ang higko sa imong large intestine, delikado ina. Kapin pasubong nga Christmas, damo sang kinananay, kinanagin niya law makapamuhin ikaw. Kung constipated ka, may mga rashes sa imong panit, nagatuhaw ina, tapos may mga discomfort. So ang imuon mo dira tumar sang Klinika Spore Biotics. Di man sa tingation may kuan kada, may mga fibrous foods kada nga makaon, may tambo or anything nga nagapahapos sa imong pagpamuhin. So unay ka dira sang Klinika Spore Biotics. Mga constipated, may UTI, urinary tract infection, sakit na, tapos dysmenorrhea sa mga babae, kung manugabot ang inyong pamulanon, Klinika Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy tsanyob lang magkaon ka mo sang may gatas, dairy, or mamantikaon nga pagkaon, Klinika Spore Biotics. Sa mga may tonsillitis, tumar ka na DTX 500 kag may TC. Kombinahan na siya the power combo nga makatapna sang pagbanog sa imong tutunlan. Sa mga mahilig magkape, nag-acid ka mo sa pagpangapi ninyo, kay 3-in-1 na siya. Lantaw bla sa tasa kay ang lugdang niya sina puro kalamay. So para nga wala sang guilt feeling kag ma-maintain ang normal nga blood pressure, magpangape sang DTX Coffee Mix. Ang DTX Coffee Mix kag Prebio Coffee, healthy nga kape ini. Pagapag nga DT kag X Detox, ginapagwa ang tanan nga toxin sa lawas, agod nga malikawan ang pag-support sang balatian. And ang ari pagido sa mga ginikanan la kabataan nyo, patumara sang may TC syrup for kids. Ang aton ganing gift suggestion this Christmas, nakabatol ka mo sa inyo nga mga bonus, 13-month pay, why not give sa imong abyan, sa imong secret pal or manitor, manita, sang isa ka box nga D3 Bio, isa ka box nga DTX 500, isa ka box nga DTX Coffee Mix or Prebio Coffee. And on December 27 and 29, may year-end sale ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center bilog nga Pilipinas ini. So diri sa Iloilo may 4 ka product centers, sa Kalinog, sa Cosmart, sa Pasig, Salvador Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City, sa Miag-Aw kag Haro, Iloilo City branch. So make it as your gift sa imong abyan, sa imong pamilya, ang mga produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa mga lalaki, pag bilog mga adlaw nga trabaho, paggabi, may mga extra pagid. Ang imoon mo dato marka sang Extend Food Supplement for Men. May maka, kag Clavohuasca Natural Herbs nga naghatag sang energy, power, kag stamina sa mga lalaki. Mga drivers ng tricycle, taxi, mga gwardya, ang mga nagapulaw kon na gabi. Kaya nagatap na maninis ang arthritis. Sa mahilig magpamasahe, pamanyos ka sang DTX Herbal Oil, lavender or lemon scent. Kung gusto mo nga active ka bilog adlaw, lemon scent na gamiton mo. Pero kung gusto mo nang maghigda, magtulog, lavender scent. Kag ini nagalikaw pa sa pagkutor sa imos ang lamok nga nagadala sang dengue. Ang latest subongo sa report kay na ni Ma'am Alex sa San Rafael, Iloilo, may isa ka 44 years old nga napatay mangod sa dengue. So prevention is better than cure. Kadto ka na sa product center sa klinika kay mabakal dira ang mga food supplement. Kag halong ka mo sa peke nga DTX 500 nagalagaw ginalibod subong mas barato pero ina sa peke kag sabay lang nga mag-ayo ka mo magalala ang inyong sininga sitwasyon. So bakal na lang sa product centers kag makapasako pa sa Suki Ayuda Promo SAP, 10,000 pesos ang first price, 5,000 pesos ang second price, 3,000 pesos ang third price. May 12 nga magdaog tag 1,000 pesos, may 5 ka tagdaog sang Prebio Coffee, 5 tagdaog sang DTX Coffee Mix, kag 5 tagdaog sang DTX Beauty Soap. Suki Ayuda Promo sang Klinika de Alternativo Medicina
and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alright, di magkalipat ka magbakal sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga saragin makabulig sa aton sini nga ikayong lawas mga ka-K5 kag parayon nga magkadto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center official Facebook page. May mga promo nga gina-post dira subong si Dr. Ramil Itang Uy para magkahatag sang gamay nga pamaskwa sa aton sini nga mga kulturan. Bisitahon nyo ang page sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa aton sini nga mga ka-K5, makita nyo dira ang mga promo nga gina-post naton mga kabyanan. Sa maabot nga year-end o kung na month-end, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, may mga special promo prices. No? Kadtulang kamo sa mga product center sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Alas 8:31 ang oras sa aton sini barwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kontra report ni K5 Karen Badilla sa patrol sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan ang ining ginakabig karon nga person of interest sa pagpatay sa mag-asawa nga lamela sa Maydueñas, Iloilo. Sa kapitan sang kung sa isa ka barangay kapitan kag sa bana sini mga ka-K5. Yara sa linya si ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 Ray kag Ka-K5 Ted may luha na ka-persons of interest ang Special Investigation Task Group o kon SITG Lamela sa Iloilo Police Provincial Office no sa pagtiro patay kanday Santo Niño Kapitan Michelle kagbana sini nga si Rodney Lamela dito ya sa may Bangga Tonoy Barangay Tinukwan Dueñas sadtong Disyembre 5. Sa interview naton kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang IPPO, ginpahayag sini sa aton ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted nga dako ang posibilidad nga ang duha ka persons of interest amo gid ni ang suspektado sa krimen kag kung mahibaluan nga gikan sa tatlo according sa kay Major Aranyo, duha na lang ka motibo ang ginasundan sang SITG Lamela nga amo ang pagtimalos kag pamulitika no sa bahin sang pagtimalos suno sa kay Major Aranyo kung madumduman nga sang tuig 2008 may napatay si Rodney nga utod sang pulis no nga naga-apelyedo sa kay Ladublan. Samtang sa pamulitika amo ini nga bangon nga incumbent punong barangay ang isa ka victim or ining si Kapitan Michelle no sang Santo Niño dira man niya sa nasambitan nga banwa. Samtang gina-consider man sang SITG Lamela nga gun for hire ang nagpatay sa mag-asawa nga Lamela ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted kag nadalaman sa ilang nga investigation kung may tipster ang gunman dito sa sulod sang Barangay Santo Niño o kung amo ini ang nagpahibalo no sa mga suspect kati pagwa na sa Barangay Santo Niño kag going na sa Bangga Tonoy ang ining mag-asawa nga Lamela nga nagasakay sa motorsiklo kag wala nagasuksok sang helmet pero sa subong suno sa kay Major Aranyo ngati nagapadayon ang ilang nga investigation no sa natabo yang nga pagpatay sa mag-asawa nga Lamela ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Okay. Sino ang mga person of interest ni? Bay laki, duwak laki, ano? Duwa ka laki. Amo ni ang riding and tandem ka-K5 Ray. Natural basic person of interest natural sila tong mga tong riding and tandem. Wala na madugangan? Wala. Amo na according sa kay Major Aranyo sa latest nga update sa investigation ng SITG Lamela. Common sense mo lang nga automatic person of interest na sila tong mga riding in tandem. Ibig ko may dugang may mga additional informations nga dugang so far wala pagyapon politika. Ti kung politika na know-how may nga abot kay kapitan o kung politika nga kung sinong ginasuportahan ni Barangay Captain na Michelle Miladra. According sa aton nga kapulisan, why man sila sang may na-monitor nga may kontra sa pamulitika si Kapitan Michelle. Pero ang nagapanguna gidiri sa ilang motibo, ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted, amo ini ang pagtimalos. Then ikaduha ang pamulitika kay ti sa pagpadulong tugani naton sa may Barangay Santo Niño sa pag-interview man naton sa kagawad nga si Mario Lacuesta nga ti why ni sang kontra ang ilay nga kapitan bisan sa pagpadalagan niya sa tinalikdan nga eleksyon, wala siya sang kasumpong ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Sige, so, si IPPO spokesperson, Police Major Rolando Aranyo. Sir, kumusta subong ang update sang SITG Lamela sa natabo sir nga shooting incident sa Dueñas?
Yes, kag-5 Karen, sa subong may ara na sa nga duwa ka mga persons of interest nga ginatutukan ang aton nga SITG Lamela. So dugang pa dira no sa tatlo sini ka mga possible nga mga motibo. So nag-narrow down na kita no sang from 3 to 2. No kag ang una diri nga ginakonsiderar naton nga possible motive amo ang personal grudge or ang pagtimalos kag ang politika no ang involvement ni kapitan sa politics no being an incumbent barangay official and punong barangay for that matter. So amo inang aton subong nga konsiderar nga mga motibo kag 5 Karen. Oh, sir, ang ining duha ka persons of interest, sir, posible nga amo man ni sila sir atong riding in tandem? Yes, no. Actually nga aton ning mga persons of interest nga ginatutukan, no. Dako ang probability nga sila ang mga suspetsado. So base sa aton subong nga mga nakuha nga mga information, ebidensya, no. Kag circumstansya kag 5 Karen, dako ang probability nga nakita diri sa aton SITG Lamela. Oo. Sir, posible ayhan nga gun for hire ang mga ini, sir? Isa ini sa mga ginakonsiderar naton, no? But of course wala pa kita diri sarado no sang aton sininga no kay ongoing pang investigation. So matungkad gid naton kag 5 Karen once nga kompleto na naton ang aton nga investigation nga ginapatigayon. Kay sa subong ongoing pa ang aton sininga pag-collect sa mga dugang sininga pieces of evidence kag information amo man ang mga circumstansya. So tipon ini subong sang SITG Lamela para makakam-up kita sang isa ka thorough kag airtight nga investigation. Oo. Sir, lastly, sir, wala nyo man, nadala man, sir, sa inyo nga investigation nga posible ba may tipster dito sa sulod sang Santo Niño ang ining gunman, sir? Isa gid na ka ginakonsiderar na doon ka 5 Karen nga possibility nga may ara sang tipster before matabo ining incident. Okay, sige. Sir, Kaki-5 Ted, Kaki-5 Ray, no? Si Major Rolando Aranyo. Ma'am ka. Spokesperson. Yes, Kaki-5 Ted. Na gina-entertainment ni subong sang Special Investigation Task Group Lamela. Ini mga nagagawang information nga before matabang insidente, kaupod pa nga nagpangapi sang biktima or sang kapitan ang mastermind. Yes, amo na ang sabahin sang tipster Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted gati nadala man na sa ilang investigation kiti kung mahibaloan nga daan ang kalayoon sang Bangga Tonoy sa Barangay Santo Niño 8 to 10 kilometers. So wala ina ginadula sang aton nga SITG Lamela Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted sa ilang investigation no nga may posible no nga may tipster dito sa area Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted. Sino ining mastermind? Sa subong hindi pa naman mabuyagyag sa aton nga kapulisan, especially nga nagasigi pa ang ilang nga investigation Kaki-5 Ted. Kay iti well planned no kag may kakig may dumot bla sa victim binagay sa biktima nga lalaki bla kay Rodney Lamela. Gina-edidan man isang SITG ang background ni Rodney Lamela ang isang bana kay kung makita nato kay kung observe naton kung politika hindi mo man ni ma-connect sa kay Rodney. Sa asawa siguro probably kay kapitan pero ano ka klase ka kapitan si Michelle Lamela daw. Kag ano gid nga grabe nga politika ang iya ginano na siya bata-bata sa sang dako nga politiko. May kaman gid sa barangay nila. Sa tion sang eleksyon nga dumtan gid sa kay 5 Karen Badilla kung politika ang ginalantaw, no? Basi may iban pagid kag may mga madalom pagid nga rason sa kay Rodney Lamela nga aging patay gid siya kay 5 Karen Badilla. Kay kung dumot naman ang natawon naton sa previous siya nga kaso 8 years ago na to. Pwede man lang to sa tumbahon pagka after 3 years, 4 years. Well, in fact, kambal mo
ang mga nasetol itong napataya pamilya, nagakadto para ganis balay nila, danay pa sila, nami pang tamdanay nila kakipay Karen Badilla. Base bala kag may ginatago ining si Rodney Lamela, ining bana ni Kapitan Michelle Lamela, nga mambal naton nga amo nang nangin rason kung nga agin tambangan kaging patay sa kakipay Karen? Yes, K5 Ray, no? Kay kung sunod to gani sa tinalikdan bala sa pag-interview naton sa kay Police Executive Master Sergeant Jonathan Mendoza, ang PIO sa Guanyas Municipal Police Station, nga ang isa gid sa ginadangtaw nila nga target no sa suspect ang ining bana kay ti siya gid ang may kinatanda. So dapat nira mapokus ano ang may ara sa bana? Yes. Connect. Anong may ara sa bana? Sa aton sini nga mga ka-K5. Na ka-K5 Karen. So amo na sa subong ang isa sa mga ginaimbestigaran sang aton nga kapulisan tiamo taon sa case niya sa 2008 kag may mga dugang pagid sila ka K5 Ray kag ka K5 Ted no nga ginapangtipon nga mga ebidensya kag information sa mga naka-witness bala kag sa sa mga nakakilala sa ining mag-asawa, especially ang nami dara ka K5 Karen. Di ba ang natiruhan niya ni nga utod sang police 8 years ago. Tupad lapit man siya ila barangay no? Ang taga-Ilagid pero wala na to ang family ara na sa Banate. Sa Banate na. So why na dito? Totally. Wala na. I see. Kaya bakit tali kong ara dito at least kuanto sila statement pala na ning ang inyo mahambal kay ti ginakabig isa sa mga motibo pagtimalos. Kay ti based on the record ni Rodney Lamela nga kamo man ni ang dumedyo may dalom nga nakaaway sang una kiti nakapatay gid sa sang pamilya ninyo. Actually, K5 Ray, ang ining barangay treasurer, kay isang time na to be pagganto naton aga pa, tiway pa to ang treasurer, K5 Ray, kag K5 Ted, no? Ang treasurer nila, himata ni sang mga ladublan. Ara pa dira siya sa K5 Ray, kag K5 Ted. Ti pwede tagid niya mo sisa kung ano? Kay ti do kalaway man karon mambalde karon ng pamilya to nga nga nagrebyado to sa 8 years ago to nga mabasilan ano nagapaway na kami di galinong nakabuhi ng mundi kami pa ding patuan nga nagpapatay sa kay Rodney Lamela kag sa kay Kapitan. Yes. Ma'am ka? Yes, K5 Gayihan nga may mga iban nga circumstance na check ang background sang bana. Kung ano ni sa abusador ng panglupig bla sa barangay daw or may mga kontra bala nga na okupan lang ang asawa kaginsakyan lang abi sang iban ang pagkapatay to ni Joel Dublan 2008 pa to di ba? September 1. Yes, September 2008 mga 16 years na no? Lawig naman gali. Kaya ang utod niya si the late police officer Boylo Dublan dugay na to yan napatay. Kag ang mga ladublan sa pagkahibalo ko sinidra na sila nagsailoya sa poblasyon Bidueñas kag ang iban na naglalapta naman bala ma'am ka why na to sila sa barangay Bangkay nang tawag mo mas kilala na sa mga tigulang ang barangay Santo Niño nga barangay Bangkay. Yes. Actually, mo to ang pahayag ni Major Aranyo, no? Nga may mga pila pagid sila ka mga information kag mga sa or base bilang naging kot bala ang pilas ang kakig bala kagin sakyan lang kung may iban nga mga circumstance bala nga ano ining banang ini abusador inang kuan bala ka mapintas nasayda sa muna nga anggulo ka K5 Karen why gid malantaw kung may involvement sa illegal nga droga? Wala ka K5 Ray. Basi wala lang yaga pabalong bana. Ang ato niya mga possibilities malana. Kaya kung tutukan tayong politika do kalayo-layo man sa patad sa politika. Kung party naman niya sa dumot bangod siya napatay sinisang una and that was 16 years ago 2008. Do tama naman kadugay ka K5 Karen? So amo pa ang aside sa barangay nila basi bala kag nakapangayaw na sa iban nga lugar si ki Rodney Lamela ne? Ano may bisyon isa sa pagpamulang, sugal? Wala man according sa iyang family kay tisan tinalikdan to blang bata yang na interview man naton ka K5 Ray wala man ni kontra according pero sugal sa gabulang gano wala ano blang si saon bala kay mamo kisa why ka giman tuod buot giman ko pagpakilala sang tawo si imo sa barangay mo may ara na nga mga tawo nga ang pagkilala siya buot mo
Sa tutuod lang sa aton sini nga mga ka-K5 sa barangay Labot Buot pero dito kay iban nga barangay pinangayaw kay mo to ga tinuntok ka mo to ga maoy kay mo dito may mga nakasugata ka mo dito sa nga batasan mo ka-K5 Karen Badilla? Yes. Oh. So sa dugang sina nga update ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted no bantayan niya sa dugang man nato na nga pag ano ito tawag pagkuha man sa latest nga mga investigation sang SITG Lamela. How about ang tracement sang whereabouts sang riding in tandem? Mayara na idea ang SITG? Wala pa ka-K5 Ray pero ang isa diri sa mga ginasundan nila sa pag-backtracking ay ang ila ning exit point Dingle to Putotan ka-K5 Ray. So isa sa mga ginatutukan man sang aton nga kapulisan ka-K5 Ray. Kung ako maglantaw ma'am ka, why na to klapaw sa kuan? Why na to klapaw sa Banwa ka Putotan or ano? Dara na naglibot nagliko kay damo na da sang kuan Lutsan. Pagaling mo da sa may crime scene. Saka kato barangay Tabugon dugay Dingle na namo sa may boundary de Blas Dueñas kag Dingle. Damo ka na sa Malutsan da. Ang salakyan sang riding in tandem ano nga ano sang motor, klase sang motor? Rusi. Rusi. Ano nga kolor? Sa makit-anto naton sa CCTV di nga nakuha naton ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ang color ni sang ay do hindi makit ang kay itom nga may kuan ma'am ka itom ang tangke niya nga daw may rebate sang neon. Ang plate number way gid mahagip? Wala ka-K5 Ray. Okay, isa pa gini kalantawon sa mga kapulisan naton ka-K5 Karen. Kamusta ang relasyon sang mag-asawa sa ila pamilya, sa ila kabataan? Ano ang mga properties nga may ara ang mag-asawa ka-K5 Karen nga pwede manahon sang ilang mga kabataan? K5 Karen? Yes, ka-K5 Ray. Why kita yaga panguna or nagasiling nga may mga kasubong gid sini no? Ang ato niya siya ka-K5 Karen, it's a matter of suggestion to the Special Investigation Task Group nga mangin maid-id pagid ang ila investigasyon kaglan tawon pagid ang iban pagid nga mga posibilidad because kadamo sini sa mga nagaklatabo nga kisa inside job. Di ba? May mga foul play ka-K5 Karen Badilla. Yes, ka-K5 Ted no. So ang since pagapadayon ang investigation sang aton nga kapulisan ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted so far amo ina ang ilang kaya nasiling mo kay nambal mo lapad-lapad ni duta ni Rodney Lamela mo? Yes. Na K5 Karen? Oo. Pero according sa kay Major Aranyo, ginsang tinalik na to, 3 kabilog ang pagtimalos, pamulitika, kag agaway sa duta. Pero pag interview nato liwat sa kay Major Aranyo, gindula nila ang agaway sa duta nga motibo ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Sige, K5 Karen? Pag sa dugang pagid naton nga mga balita ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ginakabig ni sa Iloilo Police Provincial Office nga second most wanted person ining si John Castro kay according sa kay IPPO spokesperson Major Rolando Aranyo nga ining si Castro damo gid ni siya kaso ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted especially sa pagpamatay kag sa iban pagid nga mga krimen. Kung may baluan nga sa subong ining si Castro nakahulong dito ya sa may Tigbawan Municipal Police Station matapos siya nga gin-aresto sang aton nga kapulisan no kasunod man ni sa pagserbe sa iya sang warrant of arrest dito sa safe house sini sa barangay Bagumbayan sadtong December 10 ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. So sa subong according sa kay Major Aranyo nga nagapangatubang niya sang kaso nga murder ang ining si John Castro kay according man sa kay Hepe ng Tigbawan Municipal Police Station nga si Captain Alfred Mansoy nga ginahulat na lang nila ang order sang korte kung sa diin ihunong ang ining si John Castro kung dira sa ila sa Tigbawan o kung sa BJMP ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. So ari bala sa liwat no si Major Rolando Aranyo ang IPPO spokesperson. Ang si John Castro Jr. sir nakabig di siya sir sang IPPO nga second most wanted person diri sa aton nga province.
That is correct. Is the top 2 most wanted person that is sa probinsya sang Iloilo. Oo. Sir, sa inyo nga pag-monitor sa iya, sir, damo gid ni siya sang kaso nga pagpatay, sir? May ara kita nga mga records nga na involved in si alias GR Castro sa mga matawag naton murder cases o murder. K5 Karen? K5 Ray. Si Major Aranyo, no, ang IPPO spokesperson regarding niya sa pagkabig sang IPPO nga ti second most wanted person sa probinsya ining si John Castro. Kad sa dugang pagidnaton nga police report ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted matapos niya ang 3 ka adlaw bala nga pagbulong dito sa may Western Visayas Medical Center, ginbawian sang kabuhi ang 54 anyos na lalaki nga gintiro patay sang iya nga bayaw dito sa may barangay Durungan, Tigbawan. Kung madumduman natabo ining krimen pasado alas 8 sang gabi, Desyembre 8. Sa interview naton sa kay Durungan Kapitan Joel Cabalar nga ti alas 5:20 kahapon sang kaagahon Desyembre 11 sang napatay ang iyang tiyo nga si Jonic Medina matapos nga nakaangkon ini sang patal nga pilas bangod no sa pagtiro sang suspect nga si Agustin Dolido, legal ang edad kag lunsay residente sa nasambit nga lugar. Suno sa kay Kapitan Cabalar nga naguluha gid ang tinais ng iyang tiyo sang gintiro sang suspect ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted gamit ya ang 12-gauge shotgun. Kag base sa investigation sang Tigbawan Municipal Police Station nga naakig ni si Medina sa kay Dolido, ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ay permi ginahigot sang suspect ang iya nga karabaw sa gwa o kanang baka sa gwa sang balay sang victim kasi para sa victim bala magahod ang baka kung magpunga bala ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted especially sa tiun sang kagabihon. Para sa iya disturbo sa iya nga katulugon or sa iya nga inugpahuway ang ining baka kag kapila niya ni ginayo ang suspect nga hindi ta pagbutang sagwa sang iya nga balay or pag-ihigot ang ining baka ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted rason sa pag-umpisa sang ilaya nga pagdumtanay isang December 8 sang gabi since pareha sila nga nakainom ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ginkumprontar liwat ni Jonic Medina ang ining suspect bangod ya sa nasambit nga isyu nga sa nga nag-initay ang pagbaisay nila ining si Agustin nagsulod sa iya balay kag nagkuha sang 12-gauge shotgun at wala na nagpangduwa-duwa gintiro niya ni dayon ining si sinatawag si Jonic Medina ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted no. Actually ang ila ni nga balay tubangay lang dayon ang kalayoon sa balay nila sa balay ni Kapitan 100 meters lang. So sang nabatian ni Kapitan ang duha ka lupok nagwa ni siya sa iya nga balay ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted kag nakit-an niya ang iya nga tiyo nga nagauyat sang iya nga tiyan ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted kung sa diin nagaguluha na ang iyang tinai ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Ti kaso naman nga murder ang gin-file sa batok niya sa suspect nga at large sa gihapon ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Kasi okay na ka-K5 Karen. Okay. Salamat din. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents.
Oras mga ka-K5, alas 8:55 sa aga. Subong Christmas season sa aton sa mga ka-K5. Ang K5 News FM Philippines, kag diri sa K5 News FM Iloilo o po ng K5 News FM Sara. Sa aton sa mga ka-K5 mag-dihon sang isa ka gift-giving activity. So ang K5 News FM Philippines sa pagpanguna ni Dr. Ramil Itang Uy, kag sang RYU Foundation, kag sa bulig sang bilog nga empleyado sang K5 News FM Philippines. Nagdihon kita sang magamay nga kontribusyon para makahatag kita sang bulig sa mga makabig kag mapilian naton nga mga kuturan nga pigado, pigado sa aton sini nga mga ka-K5. Magsiling kita nga pigado, ang sitwasyon nila, ang pangabuhi nila pigado sa aton sini nga mga ka-K5. So ang ining mga beneficiaries nga aton mapilian diri sa K5 News FM Iloilo, makabaton sang isa ka sako nga bugas sa aton sini nga mga ka-K5 Paul Dihada, no, kag groceries alin sa K5 News FM Philippines. Grocery, isa ka sako nga bugas sa aton sini nga mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kauturan, sa aton sini nga mga ka-K5. Para ihatag sa mga pigado naton nga mga pumuluyo. Bantayan nyo na diri sa K5 News FM Philippines, mga ka-K5. Ang oras, alas 8:56 sa aga. Sa pangalan sang serbisyo publiko, kami inyong kinandanalaga ninyo sa kanginan ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia. Even the man who has everything would be so happy if you would. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagkalingawan si Lilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita.